kaway. Wala kin ako naka naka-surrender sa pagsabay sa imo tungod palangkat sa ikaw. Kag hindi ako gusto nga magkain ka hantod sa hantod. So, amo lang ina. Tandaan mo lang ang ginahambal ko sa imo. Kinasaway sa ikaw tungod nga magtatlong ikaw sa imo nga dana. Amo lang ina.